sa Bulangan. Action Hotline. Ano gid bala ang madalom sini? No balikan ta si Action Alvin Graba because siya kahapon ang nagkanto dito sa San Carlos City para sa special assignment no sa sining nagluntad nga insidente. Ano ang latest man nga investigation sang kapulisan? Action Hotline. May natumod na balang nga mga responsable sa krimen? Ano ang nangin madalom nga motibo sini? Let's have Action Alvin Graba sa Patrol on Special Assignment. Patrol Reports. Langkoy na ang iya sining update sining aga. Bangod sining insidente. Action Alvin, good morning. Sa aksyon na art vlog ko sa gihapon ang mga kapulisan sa Pero dali lang at sige report na no nga daw ibukada pa lang ni may iningaw na nga mga kwanaw fire truck sa Gwa Langaw. gani man may fire call aksyon na art no. Ate sige so oo. proceed. Aksyon na art sang nasiling na blanco sa gihapon ang mga kapulisan sa idalom sang San Carlos City PNP sa identity sining mga suspect responsable sa pag-ambush kahapon sining isa ka puti nga Mazda sa diin nagresulta sa pagkapatay no sining tatlo ka mga persona pagkapilas pa sa isa ka pasahero upod nila dito sa ambush site o sa ambush area sa Hacienda Road along Ledesma Heights, Barangay Palampas sa siyudad sang San Carlos. Ang lugar sang insidente aksyon art ginabulubanta 7 ka kilometro ni siya halin ka sa city proper sang San Carlos City going ka on the northern part sang Calatrava area kaga sa lugar sang insidente naggalabay man kita sa rough road gidya mabatuman nga lugar ginabulubanta mga 3 to 4 kilometers ang kalayoon pagkadto pa bukid ayon dito mismo sa ambush site aksyon na art sa diin nagresulta ini sa pagkakamatay sa din ni Russell Bukaw 40 anyos kagamo ni siya ang driver aksyon na art sa Mazda. Okay. And napatay man sa among insidente amo si Rudy de la Puente 51 anyos actually dead on arrival na ni siya sang gindangan sa ospital pero nalakip sa napatay man dito sa salakyan sa Mazda aksyon na art ining si Andre Pajardo 18 anyos ni siya kaga napilasan man ining si Renante Chu 27 anyos karon sa pinaka latest base man sa pagpangusisa kaga pag pinaka latest diri na operahan na action art kag nagapabilin sa San Carlos City Hospital ini base man sa pahayag ni Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Ano pa ginang pinakalitas diri kay kahapon nga adlaw nagpadulong man ang area o kung nagpadulong sa area ang scene of the crime operatives action na art sa diin kahapon man nga adlaw after sa ila sining investigation na recover action na art kay kahapon nakita in sang mga kapulisan ang 35 ka basiyo sang mga high powered firearms. Grabe. 35 iniya makitaan pala sa dalan. Ang Action na 35 art. ni ato ganit ligad na sa dalan Lacson Gintiro tudo 39 ito yung kabasiyo na kwa. Gani man aksyon na art Oo. no. Amo ni pero sang gina Okay ka lang dra ka lang masaylo ta special komo kun dra ka lang okay ka lang da. Okay lang ko diri aksyon na art base naman nga karon anyway kuan na naton diri aksyon na art no kung naano gid man masaylo kita sa special com. Oh, okay basi kun makamatabat kato sa sining kuano kay do residential ning sunog subongo. O gani man aksyon na art no kay nagaamat-amat diri atis gamit man naton diri yasong patrol. Si Aksula ni guro alert lang para nga makakita ay kamo daw. Action Alvin. Sa ilon na lang ta special komya actionens para nga while nga naga-report siya nagasaysay ang balita ngayon pamatian subong with Action Alvin. Amo ni siyang insidente nga nagluntad dira sa area sa San Carlos City. Ang makita niyo subong nga gina-replay dira sa live sa Facebook kahapon nga kuha actual ina footage or actual nga footage dito sa lugar nga tabuan sang insidente Action Alvin.
Sorrento Heights. Yes, aksyon na art, no? Sa lugar sang insidente, aksyon na art sang silingta na. Suliton ko lang kay kamo nag-agi kamo Salvador Benedicto pag abot sa proper sa San Carlos, ang barangay Palampas, inang sitio wherein natabo ang insidente, babalik ka ni travel going to Sagay direction, no? Pero Calatrava area ka pa lang before, dira ka maliko pa bukid. Yes, aksyon na art, mga before Calatrava, maliko ka pa bukid. Pero magpa-bukid ka, more or less mga 3 hasta 4 pa ka kilometro from the main highway. Sa diin dito, action art, unang nakita sa grupo ni Police Lieutenant Colonel Misahon, ining 35 tanan, no? Ka empty shell sang M16 action na art, no? Sang ginusisa pagid sang mga kapulisan, especially scene of the crime operatives, mapati ka 58 tanan ka bala o kun empty shell. Action na art ang na-recover kag isa pa ka dad o kun bala sang iya sang caliber 45 action na art, no? Amo ni ang na-recover dito sa lugar sang insidente. Ikaduha diri action na art sa karon palalibgan man ang ining salakyan nga sakyan sa mga biktima nga Mazda, ini after action na art nga wala pa natumod kung sinoong tag-iya sini sa sining salakyan nga Mazda nga may plate number Nancy Delta Oscar 452. NDO 452. Correct, action na art, no? Nga wala ni ginapanagiyahan sang mga individual nga sakay diri sa salakyan. Sang ginusi sa action art, sang scene of the crime operatives, wala sang rehistro nga nakita sa sulod. Okay. So wala gali ipapilis, amo na hindi may baluan kung sinong nagapanag-iya sini. Yes, action na art. That is why nga amo ring ginapalibgan ginausisa man nila sa karon. Sa diin luyag nila ni hibaluon kung sino gid ang tag-iya kag nga abi nga nadala ini sang mga biktima ang ining salakyan, particular nga ang naga-drive sini aksyon na art amo mismo, no? Ining si Bukaw. Now, sino ni si Bukaw? Si Bukaw amo ni ang si Russell Bukaw aksyon na art amo ni ang napatay driver ni siya sang Mazda. Sang natabo ang insidente while sakay sini amoy sanday Rudy Del Puente kag Andre Fajardo. Karon si Renante Chu sang nasilingta na kag base man sa pinaka-latest medical bulletin sini nga ara na karon sa nagapabilin sa San Carlos City Hospital matapos nga naoperahan kahapon, pero ini siya subject kung wala pa na bisita hang so far sa mga kapulisan ganting wag ginabawalan pa makasulod ang mga kapulisan aksyon na art. And diri kag sa pahayag pagid diri ni Lieutenant Colonel Misahon nga sa karon nagapadayon pa ang ila sining investigasyon bahin sa motibo sa pagpatay diri sa mga biktima aksyon na art. Galibog ang ulo ko nga ang ginpang ambush ni sila kay number 1, ang gina-expect na subong nga mainit amo ning politika mo, why man nigapapili sila hindi man ni sila mga kandidato, di ba? Yes, aksyon na art. Una tanigin pamangkot mo. Ano ni sila? Politiko? Kung ano? Hindi sila politiko, kundi ordinaryo gid lang mga civilian aksyon na art. Negosyante, hindi? Hindi man negosyante, magambal kita aksyon na art nga posible may iban pa, no? Amo ning ginapadalman sa karon kay kada isa sa mga nagkalamatay diriya amo man ang ginausisa sa pagkatawo o kung sa ano ang iasto sa ila sining ginahimo o kung trabaho aksyon na art, no? Background abi nila. Gina-background check. Kining ara subong sa hospital ginoperahan nga si Cho, bali di ni siya gapwesto sa sulod sa auto? Amo ni pani ang ginausisa nila sa karon aksyon na art. Pero posible suno sa iya nga base ara sa likod dampe kay kung nang taon mo gid ang igo sang salakyan aksyon na art halos tatad gid sang bala abi ang salakyan
Pero iliya isa ni sa mga bagay nga pag-ausisaon man Okay. ni misahon kag upod ang mga iya sini nga mga investigador action na art kagod ya kuhaon ano pagid matungkad bala ang ila sini nga investigasyon kay wala man nila ginadula action art Okay. ang motibo nga posible nga lansihanay sa illegal nga droga ang isa sa mga Pero motibo, before granting ka na magambal droga. sinangalan siya na sa droga, establish mo na kung bala drug personality ang victim o kung sinong involved dahil. Na isa pa na aksyon na Hindi ba art, na mo mambal nga malansiyanay sa droga kung ay man engage sa illegal activity? Correct? Isa pa na Diba? aksyon na oo, correct. Kag magsiling ka nga ambos, amo ning dapat ma-establish ang pulis. Oo. Ina bala ambos by chance, meaning natsambahan nga ara na mismo nagapwesto ning mga perpetrator ni kag naglabay la ni mga victim or base kon may pattern na ni kag through their monitoring na establish nga ini daily or possible permi nga routine sa mga victim No, correct. Aksyon na art kay ang tuyo lang man kuntani sa mga biktima magpadulong sa palampas para pamulang aksyon Pamulang. na art. O, Okay. magpulang. Oo, kay halos kung amo ining lugar Action Alvin, sorry to but ina kay wa hindi ko masyado gin ba familiar na sa area. Bali inang ginaagyan nila nga rough road, national highway ni siya kung separating nga dalan pasulod lang niya sa palampas. Barangay Road Action Art. Barangay Road. Yes, Okay. sir. Oo, kay after the National Highway, kung going ka, facing ka towards Calatrava, maliko ka sumala, awan na ni action Hindi na ka niya art. kalabot pa sa proper sa Calatrava. Hindi na. Hindi ka nakalabot action. Kay ining palampas is under sa gihapon sang syudad sang San Carlos. Okay. Oo, ang natabo diri action art kay kumo may isa pa diri nga buhi, the living witness posible mangin living witness sa natabo nga ambush amuni karon ang pagatukan sang mga kapulisan sa idalom sa San Carlos City PNP agud diri maestablisar kung ano gid bala ang motibo the same nga posible base kilala pa lamang sa ni Renante Chu ining mga perpetrators o kung nag-ambush sa ila action na art. O din ka kita imo yung ini kun hinali nga may ara sang hindi pag-intindihan ay kung halimbawa negosyo nila kung ano man well plan di ako na kung maglantaw Action Alvin may pattern na may monitoring din sila permi kadto kag may intel man sila nga sinyara na pakadto na da Na posible siya na art kay makon mo na yahan ang gapatay kuya nga hindi niya ambos by chance no ka layo niya spatad nga inang maambos ka dason mabantay ka lang sa lantas yung base pamanang labay di do mo na hindi guro Oo, kinlantaw man gani naton. Actually kung lantaw mong lugar action na art, pali ang Pwede naposisyonan niya sa mga individual nga responsable sa krimen, high ground ini medyo nataasan compare sa ginagyan sa auto. yes, high ground action na art. Kay ang kundi pa bukid, may mga ang kilid niya po mga puno sa mahogani o puno sang kahoy. Okay. While ang sa pihak nga side kung facing ka towards east nga direction ang sa walaya dampi amo ni mga mga tanom sa tubo. So wala pa malay. Wala gidya. Ligwin gid jam. In other words, bakante gid ang lugar, ligwin nga kun matirahon katuway gid jam masyado sa masalabat do mo na. Gani. Yes, action na art. Actually, pangita kita sa mga tao posible nga nakapati, nakakita sa insidente. O gidya action art, medyo layo gidya gawa ang distansya sang pamalay gikan dito sa lugar sang insidente. Ari action art ang pahayag ni Lieutenant Colonel Jesus Mesahon. After the investigation conducted by SOCO, naka-recover ang SOCO sang 58 pieces of empty shells of 5.56 mm and one fired slug of .45 caliber. And then may mga na-recover pa dito nga cellphone o isang isa ka salakyan pa na pamasta. After sa Montflag karon, Marquis conference ko sa akong mga investigator kag akong mga tropa diri para mo ni ma-estudyuhan ang ilang kaso. As to the latest sa isa kapilason nga si Renante Chu, sir, kamusta na siya sa karon? Kaso kung naman sa City Hospital,
stable naman ang kondisyon niya. Di pa natin may istorya kay do bago pala sa naoperahan kahapon, do bawal pa ko na mag-interview sa biktima to. So after siguro kung kasi makapala to siyang details siya. Masikilala man sir, ining mga nagampo sa ila. Ako nga posibilidad, hindi siyang living witness buhi, base nakita. Ito sa mga persona to, so makuantigit siya late kung ano. As to the motive sir, Subong wala pagid kami ka establish ko ano gid ni sila nga apat na gina-background check ko pa ni sila pati na ang tagiyas ng salakyan actually ang ilang nga salakyan na gindala ni hindi man nila nila so gina-find out pa namo kung kasi ang salakyan taga nakadala sila sa mga background sini subong may posibilidad yung may CCTV within sa area o posible sa area to wala gito kay pro asinda to basi sa Gua Adri mga data sa CCTV kung anong mga oras na nag-agi ang mga kuwanti ay kontra sa time kung tapos kung ano mga oras to kanahon ta kung hindi naman CCTV nga available para makapunta sa lead naton. Action Alvin? Yes, action na Ito art, kay no? posible na yung CCTV. Ito kay kakampuhan to iya kagway to balay. Kuwato na to yung CCTV ya. Oo, gani man. Or kay bisan gani along the highway action na art, no? Kung mo Why magitag underestimate nga may masarangan na sa mga tag-iyan na sa mga kuan bla pumuluyo pero do ka technically speaking do hindi ideal nga butan mo to CCTV nga mo tong sitwasyon. gani man kay Oo. wala kakampuhan. Kampo sino to action yang na art, imo. no? Butan mo CCTV no bantayan mo to karabaw kag ang kawatan pero are gusto nato ning may baluan gid sa pulis. Ano ning background sa apat? Kaga ang ginambos gid sila using the M16 Armalite rifle. Di ba? Action Alvin, nautod ang signal niya, balikan ta siya kay sorry gida kay kabalo kamo ga travel si Action Alvin kay may isa pa kasunog na may sunog na nagaluntad dis Bacolod mo ara siya subong on the way siya pagkadto dito sa lugar. Hotline. Action Alvin di lahog niyang ambusan kagamitan ka M16 Armalite rifle military lang na or bagay. sino ko gani ang makabitbit na sila military member sa aton Armed Forces of the Philippines PNP o rebuilding nga hubon ti nano karon na may mga grupo dayang nagauluri bay nagabitbit armas nga way sila grupo nga amo nagimo sa krimen. Yes, balantayan in action na art, no? Amo ni mga bagay nga dapat Subong may Comelec gun ban pang hindi ka pwede magbitbit armas kung wala ka exemption sa Comelec bisan gun owner ka pa. Yes, action na art, no? Ari na kita diri sa Ara Canada. manaog lang ko. Sige. Anyway. Check ta lang ni. Ikuanon talaga unahon ta na gurong imo kwan ag imo ginrespondihan kay nano ini may sunog niya sa Bacolod City. Sige, establish na yung action na Alvin Graba. Action Alvin, kumusta da? Yes, ang sunog action na art isa ka residential house there is a area sa Charito Heights subdivision sa Barangay Granada action Okay. na art. And ari naman diri ang mga miyembro sa Bureau of Fire Protection kag iban pa nga mga firefighters volunteers i-check tani action na art. Pero why ka na makita ng gadabadaba pa o kung may posibilidad nga mag-silo pa sa iban nga kwan na mga balay? Why na action na art, no? Kundi ang aso nagid lamang ang aton sing nakitaan sa karon gikan man sa isa ka puluyan this time, no? Pero i-check ta lang ni action art kung sino ang nagapanag-iya sang kining puluyan. Ano na naubos ginang balayin lao? Medyo layo pagaway. Ginalakat ko na. Ay sus. Oo, ginalakat ko kadamo sa mga nag-responder man. Halin na sa entrance, ginlakat mo lang? Hindi, halin sa main entrance siguro mga duro distansya pa. Kasunod pa kami ni action nani. Kasulod pa. Oo, nakasunod pa kami. More or less, gikan sa main entrance section. Mga 500 meters. Ari na kita, action na art, no? Kitaon na da si mo. Oo, ari na. Kay dasig ni anak tanay. Sir, idol, ari naman na diri action art ng mga miyembro sa Bureau of Fire Protection. Isa ka puluyan ang tupok no? Sang kalayo.
sa siningatan. Actually, ang hindi nga puluyan na made of solid materials siya action na art. Mhm. Kung lang taon mo gid, made of solid materials, pero ang kung simentado ni kung lang taon mo gid sa subdivision. Okay. Ang sa sulod lang ugalin, ang nasunog action na art, no? Mhm. Base ma-check ni action ko na. El Rey? Mabutang sang action na daw. Si Action JM di subong ang partner ta. Si action na JM. Okay. Oo, kay i-check na ni action na art. Ara ka na naka Facebook live ka daw kun why? Yes, naka-Facebook live na kita. Ate sige i-attach na guro ni Action JM da ang Facebook live. Sige. Pero why na threat? Isa lang ni Balay Action Alvin. Yes, isa lang ni Kabalay action na art. Hindi can start man contact sa atong sining Facebook Basi pigaw internet connectivity na. Kasi tigaw ang internet direction na art, no? Mhm. Sige lang, bisan initial pictures lang mapadala mo di para makita ta. Pero anyway, basi makapamangkot ka na sa Bureau of Fire o kung basi ara na mga ang tag-iyas na nanong tabo nga na sunog. Gani man. Ari pa man di, ang district. Sir, kasi rin balay, inyo nga balay, sir? Ma'am? Hindi pa available. Action na art, no? Okay. Hindi pa siya makakuha kita. Pero sa sulod gidya, kung lang taon sa action art, sa sulod sang balay, mismo ang natulog action art. Pero subuhin nga, ang mapping operation na lang ang ginapatigayon sang mga katapo sang Bureau of Fire Protection sa sunog diri nga natabo sa area sang Cerrito Heights subdivision. Action na art kay i-check tani kung kasinuning balay, no? Bali babaw dalom ng balay na hindi. Single story nga balay. Ha? Oo. Si ma'am. Oo. Wala kami yung kabalo. Oo. Ang kasinuning nga balay. Ina kuya. Tiyak lang kuya. Tiyak ka lang. Ang tao sa tulog sa gato. Apat sila. Apat sila. Nakagawa man na yun. Nagagawa sila ko no. Nakagawa Hindi ko na alin na. Alin sa sunod ng kwarto. Natulog pa sila. Nagbugta ang magulang. Dakarap-karap na. Diyos. Mayo lang kayo na kayo nagaw pag ano? May mga nagre-review man sa Ilagoro. Anong pangalan sa tagbalay, ma'am? May dayot. May Idayot. Ano ba? May Idayot action na art, no? Pangalan sa tagbalay. Si ang istorya ta kagina ang tiya. Ara naman na siguro action na art. Okay. Hindi kay di pa kita exactly ka-penetrate sa sulod. Kay ongoing pa man action art, no? Ang ining sunog. Ang importante nga bisan amo na ni kay kuan ni aksidente naman hindi ni mapulong sunog ya, hindi tani mabalaan. Importante nga why lang sa kuan ba malamita kang malitan nagkabuhi, that is number 1. Correct, action na art. No? Ang importante kay bisan kakatulog si abtik man nakagawa gila yon. Okay. Ini mga kabataan ini ang base sa pahayag sa NIA, no? Action na art pero base karon dugay-dugay makakuha man kita sa dugang pagkita ng mga informasyon that is Nga daw kalapad do kabakan, may lapad siya nga bakanting nga subdivision no. Ano man why ni siya ingod ang lapit? May ara ang tupad siniga ni action na art is second story nga balay. Okay. Only ang iniya single story lang gid action na art, no? Okay. Balay. Pero dakuan daw mo gani diri ka balayan action na art just so happen nga ini nga compound medyo dako sa gawa. Ara na siya una balay man ni the late Ray Carmona, kumpare ko to. Ay, oo. Ara man ang iya balay siya mo sa una. Bukod ko ara pa nas misis yung istat. Oo. So, action art ba si karon may pinaka-latest investigation pa rin Okay. pagyapon ang ining mga katapos ang Bureau of Fire Protection as to the cost and the cost of damage action art. Okay. Rekta diri sa area sang barangay Ang dugang Granada. information guro karon lang nimo bobo na parte sa ambusto ya sa may sa may San Carlos. Yes, sir. Basta makakuha pa kita diri ano sang pinaka-latest as to the investigation man sang San Carlos City PNP.
Rekta diri sa area sa Charito Heights Subdivision, Barangay Granada, with aksyon na Nani Kiraw. Ini ang inyo ka-aksyon, si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon, sa diin ka man bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Perti manino duwa ka balita ang indalaya karon nga agaba. Action Hotline. Number 1 ang update sa tong magin ambush dira sa area sa San Carlos City. Now, ding kakita imo yaman ang gingamit sa pag-ambush M16. Ano gid bala ang background sini nga mga persona? Tina dapat ibaluon sa pulis. Kay kung wala ka kontra, wala ka halimbawa kaaway, nga ambusan kagid nga gamitan kagid sang M16 Armalite rifle, no? Kag nga ang gintabo gid nga damo sila gasakay sa auto da. Ini bala by chance, ini bala dugay na gina timingan lang sila. Daily or ila bala ini pattern na kag-routine nga permi kadto dra sa bulangan do mo na bala. Action Hotline. Kaya ti masubo-subo ini, no? Para sa pamilya man, nga in fact ang pagintindi ko nagapanawagan sa hustisya. Nga ang may ara sa ambos na tabo dira, sa sinang lugar, nga mo gini ang tatlo gin actually ang napatay. No? Tatlo gin napatay. May ara pa sang ginoperahan sa hospital. Tido stable naman silang ni Aksyon Alvin. Action Hotline. Kabay pa may ideya siya. Ano ni sila nga grupo? Ano ni sila nga mga individual? Ano ning ila negosyo? Ano ning ila background? Amo na dapat ang nasigon sa pulis nga hibaloon kag tukibon. No? Dira sa mga opisyalis naton, siling kubong ginabantayan taya ang eleksyon ti Praria ho. Si unang San Carlos nagbantong mo may isa magkakilala nga personalidad dira sa San Carlos nga gintiro gani ito ang report nga sniper ang nagtira sa to. O dumduman nyo to, isa kakilala nga personalidad na San Carlos. Hasta subong do ay pato, may mando pa ni sa Malacanang to nga dapat pa nasigo ng investigation. Action Hotline. Tiyari naman, may isa naman ka insidente, 4 pang sakay sa auto, M16 O luwas sa M16, ano pagin nga mga sahay isang armas king gamit na kay magamo ng sitwasyon, hindi guro magnubo sa 3, 4 o basi sobra pa da ang naghimo sang krimen. Ti ano niya nga grupo karon? Kung amo niya nagbanat sa ila da, Action Hotline. dapat padalman ini sang kapulisan, no? Kag dapat matungod sino ba responsable sining krimen. Ano gid ang madalom nga motibo? Nga ini sila ang pamatay. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This new Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Luis Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline sa gihapon Lunes kita nga presentation February 21, 2022. Ayos sorry gid kay baway gid naton ba kuno kadasig lang sa tiyempo ta and then sa mga nagapamangkot dito sa San Carlos City nga update sa ambush. Tama itong report ni Action Alvin kay ina ang problema until now hindi pa ma-establish ang pulis na mga background sino yung mga pamatay ni gin ambush ni kay dala mo na may baluan sa background kay sa family kung ano ang motibo sa crime mo, no? Amo na no sa mga nagapamangkot bala diri kang nagaminsay sa aton personal. Alex Montesa may agad dara sa imo may ilang pagmonitor si Rex Bonda, Corazon Ortigi Areta, araman si Elvera Gilugo. No si Elvera Gilugo siling greet lang
si Pat Soberano. Roland, happy birthday. Thank you and God bless. Milit Amita kag Diding Alojamiento. Good morning, sir. Monitor from Barangay Antipulo, Pontevedra. Adlaw-adlaw kuno ang Alojamiento family ga monitor man. Ayosa. Araman ga monitor si Jenny Rose Doniza Laguyo, Velma Liscano, Anjo Lanzar kag Orario Peter Jan. Thank you sa inyo da nga naga-monitor. Merns Hugan, Panaw Jao kag Aurelio Ramon Kunsing. Thank you gida sa pag-monitor. Si Jose Hiherson Lapinig, Jan sa puso. O sino no'y manggubat araman? John Martin Kusi, Abigail, Jans Herzil, Tata Sky, Andy Estrabon. Thank you, Gid. Rex Antiquiera, kag Lorna Umbao, Nika Aguirre, kag Richard Turda, Tomas Brunyola. Sir, good morning. Thank you for listening. Lorna Umbao, kag Inday Manaluto, salamat gid sa inyo daha nga pagtutok. Ray Flores Bariuga, araman si Jennifer Abilido Mapa, Ralph Boyco Otero, Marilo Travilla Catinoy, nabaw kadamo pagit sing iban nga nagahingagaw, Alexander Go, salamat sa inyo da, kag Pamela de la Cruz, Efraim Clarin, kag Ana Agravio Rams. Salamat. Rodora Syuko, ara si Ma'am Rodora sa Hong Kong. Good morning. Action Hotline. Baw, dotamaan to. O sige, si Noel Zambales, pa rin Noel, may nga agad ra. Tamyaw lang si William Dular, Choy Rizal, guard sa Fiesta Homes, gapamati gid sila sa imo. No, Mary, Luel, Leite, no, si Lidonia Santillan, thank you man, kay Angela Gayondato Castillo. Ayos sige, ang iban karon naman dugay-dugaya, Isabelita Giroy. Salamat gid kag thank you for listening. Online sa hotline. Online. Iangot ko lang niyo kay sining nagluntad nga insidente, subo-subo ni para sa taga San Carlos kay siling ko do matauhay man ang San Carlos in terms of politics. No, kung politika ya daw hindi gid man gani na why gani ni sila malakip sa daw intense political rivalry nga gina-consider. Pero ti aning nagluntad nga subo-subo ni para sa mga taga San Carlos City. Now, and joining us this morning is Mayor Renato Rene Gustilo on the line. Mayor, good morning sa imo, si Action Art sa Action Radio Bacolod. Morning, Action Art, may aga Bacolod. Salamat sa time, Mayor, no? Siling ko subo ni nga insidente nagluntad sa inyo kay ti nagsikat ang San Carlos. So, ang kaso galing pagpangambos, may ambos nagluntad sa inyo, Mayor? Kagahapon nakabaton kami report sa kapulisan na may natabo na ginambush to. Daw tatlo ang patay kag isa ang nasamaran. Sa tatlo nga namatay taga San Carlos kag may isa nga samaran ay tigindala na sa Bacolod late kagabi. Okay. Pero Mayor, I don't know kung may ideya ka kung anong background sini kag taga diinis lang nga residente mo dara sa San Carlos ini mga nagkalamatay? As of now, why pagid ko kabaton official report halin sa kapulisan except na-brief lang ako sa kapulisan sa amuna nga insidente, but I'm still waiting the written official report gid sa atong hite. Yes. So ang imo instruction sa ila is to focus no kag dapat masolve gid ang ining nga krimen. Dapat gid solbaron gid nila bangod kay first time ni Galatabo nga amos ang ginimo sang mga ano tawag sila guman sa mga ginimo nila amos bla, so first time ginigalatabo sa San Carlos gani man kag hindi lawog-lawog kay M60 naging gamit mo. Based on mga storya lang
sa mga tao, daw may gina-target sila certain Iraq, kuno, hindi ko man ganila kilala di Iraq, kag big time drug pusher kuno na diri sa San Carlos. As alleged. Kusturya lang ni, way puta kabalo kung ano gid katuod. Okay. Pero ang importante nga at least in the forthcoming election, di niya masiling naton election related incident kag daw basi personal niya nila nga problema, Mayor, no? Hindi gini siya political related kay our election related, bangod kay wala man kami kontra. Gani. Kag wala man mapuli ang kaso kung election related ni. Gani man. Kung masiling ka, leader ka sa tiyak na grupo, ano man, iaway yung kag wala man gid ay away. Gani. So, in the way, isa hindi ka misyon nga dapat tutukan gid sa pulis, parang magtaway dira, pero ti ang aton LGU is still on top of the situation, bisan pa amuning natabo, Mayor. Hello. Yes, siling ko ang aton LGU is still on top of the situation, especially kung peace and order ang paghambalan. Kung pagkabalan, no, this is just an isolated case on the part of San Carlos City. Kaya hindi manggini silang sige-sige galatabo, first time na tabo. As far as San Order naman, so far generally San Carlos City is peaceful. Except ini nga tabo kung tuod manggid related, so ay natamay mo. Pero kung in terms of drug related or drug problem sa San Carlos, Mayor, anong kung subong ang actual status gidaw? Ang San Carlos City long before well-known yun ang San Carlos na daw alagyan mga drugs alin sa Cebu, alin sa Mindanao, kisa drop-off point isa, dayon may incident po na when I was not yet the mayor, ginimo repacking area ang San Carlos, transport naman balik to different cities, no, and municipality. So ang amon gid nga every time may hipigid dire masulod, ang amon priority gid sa local government is to eradicate or minimize drug problem in the city of San Carlos. Okay. So anyway, Mayor, kabay pa no, nga ang kapulisan mapadasig investigation, agud nga matagan man sang klaro no nga senaryo kung ano gini actually ang natabo dira sa imo area. On that note, Mayor, salamat gid. Pero by the way, in terms of vaccination program against COVID-19, kumusta anong latest sa imo di area, Mayor? So far ang aton vaccination program sa adult, total percentage sa herd immunity na-achieve ta lang mga 52 to 54%. So sang last week, Friday kag Saturday, nagsugod na kita sa vaccination sang 5 years old up to 11 years old. So far may sa 2 days ang na-vaccinate nila is more than 500. Wow, very good. So, anyway, nagapakita nga ang taga San Carlos, at least na-educate na and ang ila trust sa sining bakuna, no? Ara ng interest nila, Mayor. Yes, ang San Carlos City naman wagit kita pa pabaya. Subong gani, daw kahinay na maging nagpabaksinate, so na-request naman kami kung ito mapabaksinate, yun na tagaan naman namon bugas. Bugas? Bali pila kilo ni Mayor sa mga bakuna? Daw sa pedicab na driver namon, ang ginatag namon is good for 2 days na food packs for the family. Kaya ang pedicab drivers naton, no work, no eat na sila eh. Yes. According to the health officer, kung once ma-vaccinated na sila, dapat mapaway, hindi sila magsikad. So, ginatagaan naton nga food pass for 2 days. I see.
Sige, on that note, Mayor, salamat gid sa imo sininga time ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Good morning kag halong gid permi. Damo gid salamat Action Radio sa higayon ginatag nyo sa akon tamat gid kag may aga. May aga gid, may aga. Galing na Mayor, we are still on top of the situation, especially kung peace and order ang pag-ambalan, yan way man ay problema di subong. Now, kay hindi pa man ma-establish ang police what really happened and what is really the motive sa sining kaso, siling ni Mayor amo nang ginahulat kong official report from the PNP. Tining kakita, imo'y ambusan na iya, in a broad daylight, may ginambusan iya, o ang gingamit hindi palawg-lahog nga kalibri sang armas. Siling ni Mayor, in terms of drug problem, ang San Carlos, actually nga amo nang ginafokusan nila, why siyempre, why di San Carlos, nga dra ginaluto, ining sabuin, why ba na laboratorio, kundi kalabanan, no, dra ginapaagi, kag dra kuno mga repacking, grabe, no? Sus Mariusip. Kaling tindi pa may baluan kung bala drug-related or drug case ini or may kang tanan sa illegal nga droga, may kang tanan sa bulang, kaya di makatos las bulangan, may personal nga kaaway ang mga sakay dra, sino sa ilang posible target, tanan gid sila, why ta may baluan pa, and it depends upon the investigation sang San Carlos City PNP. Ba't naging tukod silang task force da? Okay, Mary Jane Iramis, good morning. Yapat yun gina, basta hindi maayo. Sir, good EM. Pero why ko ga-encourage ka muna? Kay kung kabalo ka kung kaisa, okay lang na kung bisan pa gani, pero tiyang pagpatay kung kaisa, sa due process of law, kung nakita sa tao, tani o kung nakita sa otoridad, ang pagkuha mo sang ebidensya, no? Hindi maginahanglan patyon mo ginang tao kung basta ma-establish mo nga may ara ka sang ebidensya batok siya ka tao, kundi aristuhon mo pasakaan kaso. Ay kung patyon mo nati lain na nga istorya, no? May sarabton kagid siyempre kay gipatay mo, pero damo kasi niya nami na kay mga malaing tao ginapamataya. Oh. Tinga ang iban gani sobra pa man na, no? Ang ilang mga kaso, mga politiko gani iban sobra pa gid dia. Ang lain pa gid sa iban politiko gani ka pangkadi sa gaban sa gobyerno ubran layan lagko pag ganing kuan na. Iway tanan nila ginapatay directly pagi sa isa ka krimen katulad sang pagtiro kun ano. Ginapatay ta nila pagi sa gutom, kamat-amat nga ginasakripisyo. Allen Marlingco, good morning kag Christy Tuto. Josephine Cardinal kag G Masabog Gubaton. Araman si Alex Fuentes. Salamat gina. No, sa inyo sining Alex Montesa sir, may ngagaman Violeta Michilian or Michinila Balata o Batan, Emily Velasco Asokro kag Laverne Vivas. G-Rands Barela, monitor kami dia, asawa ko, Jessica Barila at tuligad naglabay sa karinderya mo. Naghatag bayad. Ikaw to gali pare, G-Rands Barila. Gamonitor gini siya, permingin mo, noy ako silinga, nagbayad ko to sang ginkuha ko naligad. Okay, kita ay tato paring G-Rands Barila. Ramski Bindol, Ira Kabansagan Inventor, kag April Banaag, Jojo de Los Santos, Rochi Acosta Pahutrao. Good morning and thank you for listening. Action Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanong drama diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila mga... Good morning, gali. May lang kapag monitor kay Inday Anabilia, Elever Tiapis, no? Kay Inday Muni, kumusta na ang kabakungan na Kastiliana? Huwag ka mo kabakasyon to sa lugar ta sa Mulubulo. Regards lang ko Inday Muni, da, no? Sa tanan kong pariente, da, no? Kay... mga Tiapis, pamili kay Ruid dyan, i-regards lang ko, no? Kag sa mga pariente namon da iban. Lizelle Menente,
Barok Reyes, Michael Bisin-Kisan, kag Titit Ticaro, araman si paring Raymond Alarcon Sagal Jr., happy birthday! Hindi tagid pagkalimtan ha, suliton ko pagtamyaw kay Kagawad Peter Nobli Sampanukoy. Happy birthday Alindiri sa kay Action Eric and the rest of the gang sa Action Radio Bacolod. Happy birthday Kagawad. Halong gid bro, kano oreta bro. Salamat gid Lilia Taton. Good morning man. Stay safe kuno ah. Thank you gid. Galing way nagkutsyempo ah. Sa aton mag-aksyon karon na lang sa Action BBB program ang hindi ta malabutan. Pero hindi ka mo magkalipat ha, Dr. Alfred Spearmangustin Capsule. Amo nang ginarecommend tagid sa inyo para masiguro nga layo kita sa numan nga balatian. Bangod ini Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge. Ako naman, Action Nagtayhupon saying thank you for joining the show. Mga kaakson din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1. Linibo na ka mga Pilipino ang